Padayon nga ginaimbestigaran sang Iloilo City Police Office o ICPO ang alegasyon nga pagpangilkil sang ginapahayag pulis sa pamilya sang naresto sa buy-bust operation sang Molo Police Station. Naibaloan nga mayara sa nagalapta nga isa ka audio recording kung sa diin mabatian ang pag-astoryahanay sang ginaaligar personnel sang Molo PNP kag pamilya sang nadakpan sa drug buy-bust. Kabahin sang ilang pag-astoryahanay ang pagpangayo sang kwarta kon ransom sang personnel sa pamilya, baylo sang pagpagwa sang ilang nga himata kag dugang pa nga wala dapat sang may makahibalo sang ilang nga transaksyon. Suno kay ICPO Director Police Colonel Wilbert Parilla, ilang nga ginaimbestigaran ang full kag exact recording upod ang Regional Anti-Cybercrime Unit o kon RACWO 6 agud matumod kung ano nga platform ang gingamit kag kung sino ang yara sa likod sang ginapahayag nga extortion o kon pagpangilkil. Pahayag ni Parilla, naka-record na sang kaangay nga insidente ang Iloilo City Police Office apang ginpatag sini nga wala sang pulis nga involved. Ginpakigbahin man sini nga may nagluntad na nga kaangay nga insidente sa Police Station 6 kung sa diin may nagpakilala nga isa ka pulis sa pamilya sang naaresto sa buy-bust operation kag may kaangay man nga natabo sa idalom naman sang City Drug Enforcement Unit o kung CDEU. Pahayag sang City Director, base sa ilauna nga investigasyon, isa ini ka modus sa mga individual agud nga makapang-scam kag makakwarta. Apang ginklaro sini nga ilahatagan sang maid-id nga investigasyon ang mga alegasyon sa Molo Police Station. Kag kung mapamatud-an nga may mga individual nga nagpakuno-kuno nga mga pulis agud mangilkil sang kwarta, pasakaan sa nagakaigo nga kaso kriminal. Sa piyak nga bahin kung mapamatud-an naman nga may mga personnel sang ICPO ang nagahimo sini nga illegal nga buluhaton, magapangatubang man sa nagakaigo nga kaso. Ginhingyo sang ICPO ang mas maayo kung magdirekta ang pamilya o kung sino man nga individual sa police station kung makabaton sang kaangay nga insidente kag iban pa nga klase sang reklamo agud nga mahatagan gilayon sa nagakaigo nga investigasyon kag manabat ang dapat manabat. Dugang pa sini padayon nga magaserbisyo sang maayo, husto kag responsable ang mga pulis agud masiguro nga magapabilin ang salig sang publiko. The alleged conversation na mayroong extortion doon sa Section 4, immediately I directed the investigation section to conduct an investigation together with our legal officer. Prior to this, we have already recorded 4 incidents almost the same na ganitong pangyayari. Posibleng modus na siya because of that series na of incident. No? Posibleng modus na siya. We encourage the public, if ever, kahit anong kaso, na mayroon silang reklamo, they can always go to our office and we will always assist them. CICPO Director Police Colonel Wilbert Parilla.